Tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying. And I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na,
kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on.
DYWB is a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo.
Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga inigugma ko nga mga utod kagabyan kay Kristo, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa sining aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Karon nga adlaw aton ginasaulog ang handumana ni San Juan Maria Vianney. Patron siya sang aton mga kaparian, ilabi na gid ang aton mga kura paruko. Aton ihalad ining aton programa para sa aton mga kaparian, upod ang aton Santo Papa kag mga obispo, kag aton ipangamuyo ang ila perseverance kag pagpakabalaan. Ang Espiritu sang Ginoo yari sa akon. Ginhaplasan niya ako sa pagwali sang maayo nga balita sa mga imol, sa paglugpay sa mga nagakalisod. Mangamuyo kita. Ugamhanan kag maluluyon nga Dios, imo ginpabantog si San Juan Maria, imo pari, tungod sang iya kakugi sa pag-alagad sa imo mga tumuluo. Pagi sa iya pagsulundan kag mga pagampo, itugot nga madala namon ang amon mga utod sa pagigugma kay Kristo, kag maagom namon upod sa ila ang himaya nga dayon. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo Kapitulo 16, versikulo 13 tubtob 23. Sang pagkanto ni Jesus sa kadutaan sa Cesarea Filipo, nagpamangkot siya sa iya mga gintutunan. Sino bala ang anak sang tao? Suno sa mga tao. Nagsabat sila, May nagsiling ikaw si Juan Bautista. May iban nga nagsiling nga ikaw si Elias. May iban pagig nga nagasiling nga ikaw si Jeremias o kon isa sa mga propeta. ginpamangkot niya sila. Apang sino bala ako suno sa inyo? Nagsabat si Simon Pedro, Ikaw ang Mesiyas, ang anak sang Diyos nga buhi. Nagsabat si Jesus, Bulahan ka, Simon, anak ni Jonas. Hindi unod kag dugo ang nagpahayag sini sa imo, kundi ang akon amay sa langit. Kag nagasiling ako sa imo karon, ikaw si Pedro, kag sa sini nga bato, ipatindog ko ang akon simbahan. Kag hindi ini madaog sa mga puwerta sang kadadarman. Ihatag ko sa imo ang mga yabi sang ginarian sang langit. Ang ihigot mo diri sa duta, ihigot man sa langit. Kag ang hubaran mo diri sa duta, hubaran man sa langit. dayon ginsugo niya ang iya mga gintutunan, nga hindi pag-isugid bisan kay sino, nga siya ang Mesiyas. Sugod sadto gation, si Jesus nagpahibalo sa iya mga gintutunan, nga kinahanglan siya magkadto sa Jerusalem, pantuson sa mga agurang sa mga Hudiyo, sang pangulo nga mga pari, kag sa mga manunudlo sang kasuguan. Pagapatyon siya, kag sa ikatlo nga adlaw, siya pagabanhawon. Gindala siya ni Pedro sa kilid kag ginsaway. Hindi na pag-itugot sang Diyos. Ginoo, hindi na dapat mahanabo sa imo. Apang ginatubang ni Jesus si Pedro kag ginsingganan. Kadto ka sa likod ko, Satanas. Ginabalabagan mo ako. Nagahuna-huna ka, hindi subong sa Diyos, kundi subong sa tao. Utod, kung ikaw pagapamangkoton sa aton Ginoo kung sino siya para sa imo, ano ayhan ang imo masabat? Siguro madamo sa aton ang magsabat. Ikaw Ginoo ang akon kusog, o kun ikaw Ginoo ang akon tanan, or pwede man, ikaw Ginoo ang akon dalangpan. Kagiban pa nga mga pagsabat sa sining palamangkutano ni Jesus na hanungod sa iya, in relation sang pagkilala naton sa iya sa aton kabuhi. Sa aton pagtubo sa aton pagtuo sa iya,
nagadalo man ang aton pagkakilala sa aton Ginoong Hesus. Kada stage sa aton kabuhi, kada paglampuwas naton sa tanan nga mga pagpanghangkat sa kabuhi, sigurado gid ako nga kaupod sini amo ang pagkakilala naton sa aton Ginoo sa aton kabuhi. Sa kada pagsabat naton sa pagpabilin nga alagad niya sa tunga sa mga tentasyon, worldly offer of fame, richness, and security comes a deeper knowledge of who God is in our lives. Oo mga utod, samtang nagadalo ang aton pagkilala sa aton Ginoong Hesus, nagadalo man ang aton nga relasyon sa iya, kag nagahimpit ang aton pagtuo sa iya. But silingon, may growth man gali nga nagakatabo sa aton spiritual life. Kagkatahom sang siniya eksperyensya naton kaupod ang aton Ginoo. Ang magkahagugma sa dalayon nga pagupdanay kag paghirupay nila, nagadalo man ang ila pagkilala sa isa kag isa, kag ang pundasyon sang ila relasyon, nagabakod kag nagapag-on. Amo man ini ang aton relasyon sa aton Ginoo. Nagatubo ini kag nagadalom, samtang nagginakilala naton siya sa iya matudtuod nga pagkatawo kag pagka-Dios. Sa aton ebanghelyo nga nabayan sa wala lang gidugay, aton masayuran nga si Jesus hindi lamang nagapabilin sa kung ano ang pagkakilala sa iya sang iya mga sumulunod. Instead, nagapahayag siya sang iya matudtuod nga identity bilang anak sang Dios. Kag bilang anak sang Dios, iya ginmagnify ang obedience sa kabubuton sang iya amay. Sa sini nga pagpakilala ni Jesus sa iya kaugalingon bilang masinulundon nga anak, kita ginaimbitaran man niya nga i-imitate naton siya. Mangin masinulundon man kita sa pagtuman sa kabubuton sang aton amay sa langit. Bisan ang buot pasilingon sini, amo ang pag-give up sang aton kaugalingon nga mga plano para sa aton kaugalingon o pagpaiway sang aton kalipayan, lamang nga masunod ang kagustuhan sang Dios. Sa pagsunod naton sa kabubuton sang Dios, ang pagkilala naton sa aton Ginoong Hesus, magadalagid sa aton sa madaluman nga pagpalangga sa iya. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 30 or 28 minutos na ang nagkaligad sa oras nga alas 4 saga. Aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang aparatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Webes na kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 4 kita sa bulan sang Agosto tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo and Sindol Sorilia. Update naman ninyo kami no, tob-tobla sa isang takna, subong yang aga sa pagdulong sa inyong sa pinakamarigang panguna. Mga mainat na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, mangin kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyong subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man naton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa ano bala pila ka marigang panguna nga mga balita aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga
Mga top stories of the day nga ito niya nga diskusyonan sa mga nagapangunang mga balita lokal sa subong iyang aga sa aton iyang mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo hining pagsugod sang libre sakay program nga programa ni Vice President Sara Duterte diri sa may syudad sa Bacolod subong adlaw, pero pila ka grupo sang transport sector nagapamatok diri. Sa karason nga kahapon man ang sangguniang panlunsod sa syudad sang Bacolod ang nagpasar sang resolusyon nga ginadres man sa Vice Presidente kag subong man sa aton iya nga mga kauturan man kag sa aton iya nga mga kabombo anong plano sa probinsya sa Negros Occidental na hanungod sining monkeypox virus, no? So hibaloon man naton dugang pa naton iya nga mga balita lokal atin na pasakaan na sang kaso ang tatlo ka mga persona no nga nagkawat sang duha ka cellphone ni Cabancalan City Vice Mayor Miguel Zayco. Sa dugang pa nga mga balita no sa mga balita pungsud nun, si Bishop Alminasa nagapanawagan nga i-boycott ang Marcos film. Kag subong man chikeron naton pila pa iya ka mga nagapangunang mga balita no. Ang paghatag man sang Malacanang sang State Funeral no maghahatag sa kay anay former President Fidel Valdez Ramos. Machikar kita sa pinaka-latest update ining kontrobersyal man bla ang pag-overturn sang Court of Appeals sang nanging desisyon sang lower court na nungod din sa kaso bla ni sang artista nga si Vong Navarro at idamo man na nag-sympathize sa sining kay Vong Navarro, especially no ang iya nga former nga asawa no kag subong man sa mga kabombo naton balikta nagikan sa luwas sang pungsod ang tensyon ang luwas to sa Russia kag Ukraine tiari naman ang sentro subong sang tensyon ho nanungod sa tensyon sang China kag sang Taiwan no so magachikyar man kita sa pinaka-latest updates ini no sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. So sa liwat initanan ha diskusyonan naton samtang kita ang nagapangalagad sa subong iyang aga trigid lamang sa Webes ng edisyon sa aton iya nga palatuntunan. Actually August 4 na kita. Grabe. Kadasig lang sa aton iya nga mga inadlaw no. Pagpatigayon naton syempre sa promo naton Enhanced Suerte sa Palengke and kita sa Libertad Public Market this coming Saturday para sa aton iya nga market draw. Masalo sa jagid ni no sa mga kabombo naton kay panaghatagay kita sa premyo para sa aton iya nga promo ang Enhanced Suerte sa Palengke promo naton diri iya sa Bombo Radio kag Star FM. So, diskusyonan taning promo naton sa subong iyang aga. Syempre, subong iyang aga, kamusta naton ang sitwasyon naton sa palibot sa syudad sa Bacolod. Chikeron naton unang hugnat sa balita sa patrol sa subong iyang aga. Chikeron naton kamusta ang aton iyang palibot. Maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon, hindi naton mapaktan, no? Dugay-dugay, nagatulo-tulo ang kalibutan sa mga kauturan naton. So, chikeron naton ini sa aton nga mga kabombo, kamustahon naton ang aton iyang palibot man sa syudad sa Bacolod. Kagkaron, makatiyempo man kita, mag-checkar kita sa pag-asa para sa aton nga pinaka-ulihing ilakat sa panahon. No? Mas maayo na iyang sa mga kauturan naton no ma-checkar naton yang pag-asa para guided man kita no. So kamusta ang aton yang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod chikeron naton ha
Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Ang timaulano naton tiyempo sa mga kabombo naton. Dalagid kita pa naming sa lawas. Very, very important gid. Kung magwa man gid kita sa aton iyang tagsa iya ka mga panimalay, mas makapaayo gid nga magdala na kita iya mga kabinansang payong dra or jacket dra, no? Ti August subong. So gina-expectar mangin maulanon man ang maulan sa gyapon ang aton iyang tiyempo. Although sa iban nga bahay niya sang kalibutan, especially summer to sa ila, sa Amerika, sa Europe, ti heat wave naman to ya sa ila. Ti kita driya sa Pilipinas, no? Rainy season gidman, no? So maulanon aton iyang tiyempo. So kamusta kamo dira sa mga utod naton nga mga drivers? Jeepney drivers, taxi drivers, kamusta apektado ta sa libre sakay? Diskusyonan tani karon na. Mga tricycle drivers, no? Sa sining sitwasyon do nagapulugiot kita subong kay masugod man ang ining libre sakay for ano ni siya nga programa sang Vice Presidente 3 months ugaling kay may apektado nga sektor, no? Sikeron tani kag subong man so kamusta kamo dira mautod naton yung mga vendors, no? Tiaga pa niyo nagapariser na sa mga nagkalain-lain nga bahin naton driya sa aton sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos siya nga probinsya sa Negros Occidental. Mga utod naton yung mga security guards, no? Mga subong ho sa gihapon nagabugtaw sa gihapon sa aton iya nga mga kabombo and ati iban ta mga call center agents iban bag ulan ni kapauli may mga yara man nga padulong sa ila siniiya nga mga trabaho. Subong, importante kung yung mga obligasyon kita aga pa kag temprano pa. Aga pa man kita iya magmulata, aga pa magbulugtaw, pero hambal ko na, sikero nato ng sitwasyon naton diri sa may palibot sa syudad sa Bacolod sa una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. So maulanon nga aga sa aton tanan diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan, at the same time man sa Negros Occidental, Bomboan, no? So mabasyagan gid naton ang ulan sa bilogid nga Negros, Bomboan. So ano gid naton gani sa north nga bahin sa Negros Occidental, mabasyagan gid naton nga madamol gid ang ulan. Wala gid untat ang pagbubo sa nga ulan, Bomboan, no? So okay na diriya sa syudad sa Bacolod kay tungod nga sang hapon kagapon sang hapon kag sang kaagahon lang ni nag-ulan, Bomboan, ti subong maayo man kay naghulaw kag medyo may manipis man nga pagpanalithi pero matolerar pa, Bomboan. Pero importante sa gihapon nga mayara kita sang bitbit gid nga payong, Bomboan, para at least nga if in case man gid nga magbubo ang ulan, at least may payong, Bomboan, no, nga mapanaming sa aton sini nga lawas, likaw trangkaso, Bombo Carla. Yes, sakto gid, Bomboan, no, likaw gid sa trangkaso kay ti sa subong nga daan do uso gid subong ang trangkaso, Bomboan, no. Ano mo lang dali lang gid nga pagsulay-sulay, may nabatsyagan ka na nga pag-ubo o kon na sipon o kon na pagpalanugnaw, Bomboan, no. So dapat lang gid nga mayara kita sa nga panaming kung pwede lang gid nga magtiner kita sa aton sini nga bag sang jacket kag payong mas maayo gid, Bomboan. Nakapanilig ng mga street cleaners ta? So far, yes, Bomboan, no, makitaan diri naton nga nagalapta ini sila subong kag panilhig, Bomboan. So far diri gani sa may area sa public plaza, Bomboan, makita naton nga ang wala na bala na sa mga plastic bin o kung mga sagbot nga nilapta diri, Bomboan, no, kag ati karon man naton karon ang sa area sang may Central Market, Bomboan, kiti mi ato man nato yung grupo nga paninlo, Bomboan. So kung diri kung hapon may nagapaninlo madiri sa may public plaza, Bomboan. Oo, in fairness sa ila ka mga pisa no ara gani sa likod mo sulos aga panilhig sila, no. In fairness man sa aton nga mga street cleaners mo na iya aga pang banwaya ginatinloan ang aton nga palibot. Amo gid gani, Bomboan, no, at least bala pwede madamo man nga mga naga-jogging diri sa may public plaza or naga-zumba, Bomboan, pero at least bala samtang naga-exercise ka
at isang imo sini nga palibot manami man Bomboan kay tungod nga matinlo makitaan mo nga matinlo Bomboan. Correct, Bombo Carla. Yes, Bomboan. So, diri kita bala, Bomboan, no? Ang Police Station 2, makatatlong na nga nangin na number 1 sa Unit Performance Evaluation, Bomboan, o kon upper, Bomboan. Tisuno kay Police Captain Paul Vincent Pendon, o nangin na number 1 naman ini sila liwat sa upper o kon Unit Performance Evaluation Rating, Bomboan. Kay tungod nga ini sila sa bulan sa Hulyo, may mga accomplishments ini sila nga natigayon gid o kon nakuha o kon nagkaladakpan Bomboan. So mayari ini sila top 4 and top 5 nga mga wanted persons nga mga nagkaladakpan sa part naman niya sa nga droga Bomboan. May mga high value individuals ini sila nga mga nagkaladakpan at the same time sa mga illegal gambling sa Bomboan. May mga nagkaladakpan madamo man sang ila sini nga mga nagkaladakpan Bomboan, no? Kaga mahambal man naton nga ang area dira sa nga Police Station 2 Bomboan do makita naton na do madamo gid sang permi gid kakadakpan sa by bust operation Bomboan, no? So isa ini sa mga kriteria para mangin na o kon makasulod ini sila sa o kung mangin na number 1 ini sila sa unit performance evaluation rating Bomboan. Kag ini Bomboan ginapabalo gid ini ni Police Captain Paul Vincent Pendon sa Pumuluyo Bomboan, no? Kung dira man sa nasakupan sa Police Station 2 napabaloy gid ang achievements o accomplishments sa Police Station 2 para mapakita Bomboan nga ang kapulisan sa Police Station 2 nagagiho Bomboan, no? Hindi lang ang Police Station 2 kundi kabilugan nga mga police stations diri sa syudad sa Bacolod. Kay sa isa pa gid ba lang nagakatabo Bomboan atong nagligad bulan atong Hulyo nga asud-asud gid ang mga shooting incidents nga luntad diri sa syudad sa Bacolod Bomboan. So ini gina kumbaga bala Bomboan ginadula o kun gina bag-o ang pananaw sa nga Pumuluyo nga ang aton siniya nga kapulisan yara nga nagabantay sa palibot Bomboan. So Bomboan, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Captain Paul Vincent Pendon. Okay, sige. Dali lang gid. Bombo Carla. Yes, Bomboan. No? So, in fairness man no? Timayo gid ja kung ikaw ya Bombo Carla nga ikaw ya nga police station naga-perform ka at makita gid ya, no? Yes. Gina-encourage naman also iban nga mga police stations to perform as well, pero pamatian ta anay si Police Captain Paul Vincent Pendon. Okay. Bombo Mike. Sige, Bombo. Yes, Bomboan. So, amo na Bomboan, no? Naging kalipay man sa nga Police Station 2. Bangod nga naging top 1 o number 1 naman ini sila sa upper Bomboan, no? So, mula ni pakita nga gaubra gid ini sila ya sa ngila sini nga obligasyon Bomboan para at least nga aliwat bala kay ang Pumuluyo kung kaisa may mahambal gid sa Bomboan, no? So amo ni ang example o kun ang ginapakita man sa kapulisan nga may mga ginaubra o kun gaubra gid ini sila sa ila sini nga mga mga perform o kun mga task gid nga dapat gid nila obrahon Bomboan. So amo ni ang mga criteria nga may sa mga high value individuals nga mga nagkaladakpan kaga may mara sa mga top most wanted person ini sila nga mga nagkaladakpan sa area sa Police Station 2 Bomboan. So anyway, no, sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, importante mga kapulisan ta ang isa lang gid na notice ko bala Bombo Carla, ang pinaka-importante gid nila nga himuon dire ang police visibility, ang police presence bla. No, inablang ti kung duty sila, especially kung kaagahon ma-duty gid sila, ma-perform gid sila bala kay lain gid na iya nga makitaan sa mga tao may pulis sa palibot mo kay ti syempre ang mga krimen kung kisaan kakatabo may adlaw man pero Bombo Carla kalabanan gabi or kaagahon so at least makitaan ta ang aton nga makatapos ang kapulisan ara gid Bombo Carla.
Yes, bamboan ti kung kaisa, ako na perhiman ganin bamboan naton nga makita kung gabi bamboan magtungtong alas 10 ang katapos ang kapulisan bamboan nagaronda na ini sila kaupod sa mga barangay tanod nga nasakupan sang kada police station bamboan no makita naton diri ang malapit diri sa may area sang public plaza kag malapit man sa area sang lagoon bamboan ti makita man naton nga nagaronda ang mga kapulisan bamboan. I-clarify ko liwat. Ano gid ang pinakarason as to nga ang police station 2 do amo ni ang pinaka nag-perform gid sa ano nila sa dakpanay nila sa illegal nga droga, Bombo Carla? Yes, bamboan no kaya sa evaluation ini nila ati ang ukon mayara sang top most wanted nga mga nagkaladakpan kag top 5 akon top 4 kag top 5 nila nakuha nila bamboan sa bulan sang Hulyo and then mayara sang mga sang high value individual nga mga nagkaladakpan sa bulan man sang Hulyo bamboan at the same time more on ini sila sa mga nagkaladakpan sa illegal gambling bamboan. Pila na ka police station Bombo Carla ang sa upper or upper nga ni ang nakabaton sang siniiya nga award abi? So far, bamboan naman na aton sini nga hibaloon kay ti ang police station 2 last February and March naging number 1 ini sila and then subsubo nga bulan nga Hulyo naging number 1 ini sila so ikatatlo na nila nga naging number 1 ini sila so amo ning hibaloon naton bamboan sa area sang PIO sang BCPO bamboan kung pila na ka mga police stations ang naging number 1 sa upper bamboan. So far naga-performan ini sila bamboan no. Wala magid ini sila naga-compete gid pero amo lang ni nga pakita na nila nga ang accomplishment sa ila sini kada police stations bamboan. Oo. Ang kayman dapat ya kung tan-awo naton hindi lang ya ang police station 2 no ang maga-perform bla ang iban pagid nga mga police station sa munang hambal ko kay na Bombo Carla ti performance sila, di ba? Yes, bombo so far makita man naton nga may raga sa atong tagpalamati. Sige. Yes, Anyway, Bombo Carla, pamatian naton si Police Captain Paul Vincent Pindon. May raga sa atong tagpalamati. Ang Police Station 2 naging number 1 naman subong bulan, July 2022 tungod sa series of activities and operational accomplishments nga ginabuylugan sang aton nga mga personnel, most especially sa administrative naton kag sa aton nga mga operatives. At the same time, ang effort man sang aton nga mga investigators nga masolve ang mga nasari-sari nga kaso nga naluntad or natabo diri sa aton istasyon. Subong man ang mga masigasig naton nga mga non-uniform personnel nga nagahatag sang dedikasyon sa pag-ubra kag paghatag sa mga reports kag pag-submit it on time. The criteria nga maging nga nagdaog or nadag-an naton ang bulan nga sa pagiging number 1. Una is dapat may mga dakop kita nga mga high value individual. So sa sang nanligad ng mga sinimana, nakakuha kita sang mga HVI naton kung saan diin dalagko nga mga volumes ng drugs ang na-operate naton sa bulan nga na. Isa na da ang 25 sachets nga marijuana nga may ginabalabanta nga 70 grams and about 83 grams nga shabuman sa Mag-Iloy sa isa ka pamilya. So, nasari-saring operations ang nakuha naton sa isa pagid sa pagdakop naton sang most wanted kung sa diin na last month nakadakop kita sang top 4 sa aton nga station kag top 5. So, tungod na sa kapisan sa aton nga mga warrant officers. At the same time, nakakuha kita sa mga gambling naton kag na-maintain naton nga nagmataas kita sa operational aspects. Natingwaan man sa aton mga investigador nga for the month of July
ang tanan nga mga kaso nga natabo diri sa station naton, sa WCPD naton, sa General Investigation, sa traffic, tanan na tagaan sang kahusayan na solve kag na file ang mga kaso nga nagluntad diri sa Station 2. Sa PCR activities naman naton, gintingwaan man sa aton yung PCR ang mga nasari-saring activities like bloodletting, search for a cause, bike for a cause. So, damo kit activities di sa community naton. So, with that, nag-accumulate ang mga scores, ang mga performances sa both administrative and operational aspect. So, naging na-judge kita or napilian or sa ratings kita ang nag-number 1. So, with that, salamat ako sa all efforts sa aton nga kapulisan, especially sa pag-supervise man sa aton nga deputy, si Police Lieutenant Pastrana, kag sa mga section chiefs ko diri sa station. So, we work hand in hand sa pag-attain kung pag-achieve sa aton nga goal diri sa station. Nga maging safe, kag maging community-friendly kita sa aton mga clients. We can assist them without any fear or favor, kag we do it with all our hearts, with all the passion nga ara sa amon. So, akong pagpanugyan, padayon lang kita sa pagserbisyo sa aton komunidad. Above all, ginahatag naton ni sa Ginoo, kag ginabalik gid naton ang tanan nga grasya nga ginahatag man sa aton kag sa aton tagsa-tagsa ka pamilya. So, ang pamilya sang Police Station 2 nagapadayon sa pag-ubra sang tampad kag may puso sa aton nga pagpermisyo. Sir, kapila na top 1 ang Police Station 2 sa Upper? Bali, do ka third month na mo ne. So, I think sa sininga tuig. Sa sininga tuig. Consistent, sir. Last, asang February, kag March, muna ang consistent naman nga nag-number 1. So, subong naman liwat, naging number 1 naman kita. So, gabay pa, nga padayon lang kita. It's not about the rank ng may ara si Station 2, kundi it's the quality of service na ginatag naton sa community, kag paano naton i-handle ang tagsa-tagsa kaso, kag kung paano naton mabuligan ang every citizen sa aton AOR. Ginaubra ni ang aton media posting, pag-present, pagpapalo, pagpakita sa komunidad, sa aton citizen, most especially sa social media nga account naton. Tungod kay ang gusto dulaon ni Police Station 2 ang pagpaminsar sang every individual diri sa AOR sa Station 2 nga hindi gili safe. So, with that, gapost kita, gapakita kita sang aton nga mga accomplishments, gapakita kita sang mga achievements sang station para madula sa paminsaron nila nga damo gali killings diri sa station, damo killings within the Bacolod. Wherein dapat baguhon nato na ginabag-o namon ang perception sang every citizen nga uy, safe man gali kami mag-ubra diri sa Bacolod. Tungod kay ara dia ang mga station. Ara da ang mga pulis nga ga-serve 24 hours, 7 days a week. So, all efforts kami sa tanan nga ubra namon sa pagpatrol, sa pagbeat, sa pag-secure sa every business establishment diri sa Bacolod to make every individual, the community safe. So, pwede ka mo katulog safe and sound kung gabi kay ara lang ang pulis sa palibot. So, hindi kay nagapabugal kami, hindi kami kay hindi ubragid man na namon na, ubragid man na sa pulis. Yes ma'am, yes sir, ubra namon Ugaling kay, gusto lang namon nga makita nyo man nga naga-perform kami. Gusto lang namon nga mabatsagan yung wala kami gakatulog. Wala kami gapabaya sa ngamon ubra. So, kung ano man ang may ara nga nagkakatabo sa hindi lang sa station ko, kundi sa tanan nga stations diri sa BCPO and our headquarters, all efforts kami, all out kami sa pagserbisyo sa tampad sa aton pumuluyo. So, amo na ma'am, through social media, through FB posting, makita nyo nga may mga activities,
may mga senaryos nga gakatabo dire nga masulbar naton, matagaan naton sa hustisya ang mga problema. So padayon lang kami sa pag-obra. Hindi wala kami ga pinadayaw, wala kami di nga hoy dayawon nyo kami amo kami ni. Kundi gusto lang namon mabalaan nyo kag mabatyagan nyo ang presensya kag ang pag-serbisyo namon sa inyo diri sa Bacolod City. Bombo Carla. Yes, Bamban. So, mo no, ang pahayag gikan kay Police Captain Paul Vincent Pendon regarding ni sa ila sining achievement man sa sining bulan, Bamban. Okay, sige. Salamat gid, Bombo Carla. Yes, Bamban, may nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balita sang patrol gindulon sa aton subong yang agadri sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Ang ginpanghambal ni Police Captain Paul Vincent Pinton tinsyakto na nga syempre ang pinaka gusto lang man gid yan naton niya nga inang ma-feel sa mga pumuluyo nga safe ang mga magakadto diri sa Bacolod nga mahambal nga oy okay maglis Bacolod makatulog tato ya insakto kung magkadto kita amo man gid na ya ang pinakatinutuyo. Ang aton lang dire, no, sa ginhambal sina sa aton nga mga kapulisan, ti kabay pa nga, amugid niya ang realidad lan kakatabo. Siyempre, mga pulista, gahandom man na sila. Nga, amo na, no, hindi man niya nga pakamalauton ta sila, pero, amo na, blako, kisa, hapos naman na maghambal sa ang kakatabo, gid. So, maybe, it's true nga, ate, ga-perform gid abing police station 2, pero how about ang iba niya nga mga police stations? Ang pinaka-importante subong niya, Bombo Mike, ang police presence, ang police visibility, especially mga kaagahon niyo. Baw, subong pa yung daan nga gusto. Amo na blang ginabalaton, tigiriwi, gid, may iban, daya nga, kung makatsansa, mangawat na iya. No? Or mahimo na iya sang krimen. Because mayara, tao, yung, ang paminsaron, bla mapahapos lang, mamintaha sa isig ka pareho. Pero kung makitaan mo dira nga may pulis sa palibot, may presensya sa mga kapulisan, naga-foot patrol, naga-motor, cops on bike, naga-motor, naga-sakay sa patrol cars, gatiyog. Tiko di matagam-tagam ka man, kano may mga krimen daya nga gusto nga himuon, di mapulupungga na, may pulis, tugliho, kaaktibo, gini sa mga kapulisan, mo naman Of course, syempre, hindi man niya perfecto ang PNP, pero ang aton lang dira, mapakita mo bla yung effort mo nga, may presensya sa pulis. Dumduman ko last time, to bla sa Silay. In fairness to, sa Silay PNP, may supposedly mga wato tani soft drinks. Kinahasang soft drinks, kawato nila to sa, ng somehow, do bar, gabrigya, na mga soft drinks. Nakitaan sang pulis kay foot patrol gatiyog. No, gatiyog ang mga pulis. Tinakitaan, tigo di nadakpan, no? Nabalik tong mga kinawatan. So amo nang pinakapunto. Kung hindi man gidya, syempre hindi perpekto, may kawatan gidya nga perfect danlog or may kriminal or sino nang pwede maghimo sang krimen nga syempre pulis sa man ila ginabantayan. Pero ina ba lang mapahagan-hagan mo? Posible, may mga krimen nga magaluntad nga pwede mo siya ma-preempt because aktibo ang mga kapulisan. So, hindi lang gid police station 2. Sa iban man, same is true sa iban nga mga police stations. We know nga ti kadamo ya sa mga maayo nga mga pulis, mga bapisan ni sila. Hindi ta man ni ma-generalize nga, mamambal ka nga do ka mga alipungoy na gid kagway na gid pulos, diba? Hindi ka man pwede makahambal sina. Ngayon ay tulog lang na yung obraya. Although there are some, no? Pipila lang na. Pero dapat amo na sa mga station commanders, i-push gid yang police visibility. Importante ni kayo. No, matiyog amo na from time to time, matiyog gid ya. Especially mga kaagahon, amo pa rin nga daan nga nagaulan-ulan ning tiyempo. Tasus ampay gid ni sa mga makalam kamot nga ang opisyo lang gidya mamintaha sa isig ka pareho. Mayo tani kun ukisabla makayuhom ka na lang yung mga reports nga. Pero yun yung vice mayor to sa Kabankalan kinawatan cellphone. Sus dakop dayo na. Ti subong mo magapangatubang na to kaso ang suspect. Ti hindi man niya pwede nga karon matanom na lang na sa paminsaron sa mga kauturan ta kun vice mayor gani.
Kung mga matag-as nga opisyal, kung damo gani kwarta, daw kasalang espiritu ta magdakop kag mag-file kaso. Pero kung di ordinaryo kag ultimo lang duway taman sa kalag. No, kis ade blama may mga kauturan kita nga makahambal sina. Maybe because na experience na nila. So hindi tayo gusto nga amuna permi matatak sa paminsaron sa mga kauturan ta nga ang pulis duway gidyahaw, duway gagiho because ti amo ni kanami man nga gina-encourage yung mga kapulisan awardan sila kung naga-perform sila, no? Ti atuway ga perform din dik tilaw award pero aside from that dapat i-push gidya nga amo naman na matiyog. Again, hambal ko na, syempre hindi man perfect ang organisasyon. Pero makita mo gid kung nagahulag kag nagatrabaho, no? Hinablang makita mo gid nga nagatrabaho, do ka nami, do ka aktibo, nagatiyog gid sila ho, no? Maski kaagahon, pero gisama na kakatabo, tingnan mga linaway mo na do pelikula bla nga ara, pero may pag last part na abot pa pulis. No? Daw mo na siya na. So dapat ma-erase na sa paminsaron sa mga kauturan ta. Especially hambal ko na gani, subong ya nga tiyempo ya ho, baw agusto ya nga daan, o wala galing amo na. Si iba nato yung mga kauturan, minsan may mga watatubla. Ti hindi gidya dapat, no? Kaya ti syempre pamintaha sa imos ni isig kapareho. So that is why nga dapat ara gid, alerto gid ang aton nga mga katapos ang kapulisan. Pagbalik sang aton nga palatuntunan, diskusyonan naton. Ining libre sakay program ni Vice President Sara Duterte. Sus na man nga, maybe ka nami, gidya sang tinutuyo sini. No, syempre, libre sakay, mabuligad mo ang mga tao, bla, nga kapikado nga daan niya, mahal prete, mahal gasolina, pero may isa ka sektor nga apektado, especially ang transport group. Nagabalakuon man nga daan nga, sa kamahal man sang tanan. Tapos, makuhaan pa sila pasahero. Maintindihan mo man, no? Ang ilabla hibubunuot, nga balakuon ka man gani kay do, maski ano, yawan ka man gani bawi. Tapos, mayari nga libre sakay program, okay gid ni, pero tislaya, madulaan slaya pasahero. Ay na man. So, amo ning ginreklamo nila sa City Council kahapon. Actually, nadugayan ang sesyon. Because sa sini, no? Malawig nga diskusyon na muna. So, diskusyonan ta niya sa aton iya nga panumbalik kay ang ining libre sakay program, gin-research nato nationwide ni siya nga implementation. Isa lang gid kita sa makabenepisyo driya sa aton iya makabenan sa may syudad sa Bacolod. No? So, diskusyonan naton diri sa aton nga palatuntunan kay karon, no, magatsikar kita dugang sang reaksyon. Kay mayara na nga sa subong adlaw magasugod na. So mayara na sang rota nga subong yang adlaw ila libre sakay. So maka-information dissemination ka pero ibalot ang reaksyon sa mga drivers na pero tuod na, no, gayumyo man kita, pero nang sa mga utod naton yang mga drivers, budlay man, maintindihan mo sila because ang isa kadlaw ya, Bombo Mike, nga wala kaya trabaho, or rather, wala ka pasahero, syempre, pila mo pa uli mo sa panimalay mo, haluson, gamatter na because amo pa na ang saligan mo sa sinaiyang adlaw, no, agud nga makabakal ka bugas, makabakal ka sudan, makabakal ka kinahanglanon sa panimalay mo, tikon wala na, paano na lang kamo? That's why kahapon niya, we really understand sang hibubunot, budlay ni tuod sa mga utod naton nga mga drivers. Tapos nag-take time pa sila, nakanto sila sa konseho, no? Why to sila nakabiyahe, amo na bala? So huol katama sa ilang part, subo man. While, ambal ko na gani, the program is manami, makon mo, libre sakay, makabulig sa pipila, pero may isa ka sektor nga gabalakhoon, may isa ka sektor nga gahibi. Diskusyonan naton. Sa aton lang, nga pagpanumbalik. Daling kida, standby.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag kardava banana. Sige, balik na sa ato niya nga paratuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition, no? Sa ato niya nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton to ang patrol, Bombo Mike, no? Pero diskusyonan tani bala kay i-relate tani. Libre sakay program. Ini nga libre sakay program kahapon nag-appearance, no? Part 9 sa session sa makatapos sa sangguniang panlunsod, malawig-lawig nga diskurso. In fairness man sa SP, at igintutukan Manila, ni kiti syempre, may mga utod kita nga nagkadto, nag-take time gid kadto to sa sangguniang panlunsod. Mga utod naton nga mga drivers bala. Apisar ti kahapon niya. Syempre sa pila nila ka oras to sa session niya. Apektado man to sila kay instead nga mangita sila pasahero, nagkadto sila to. Ahay kitaya, no, personally nablang maluoy kay sa mga utod naton nga mga drivers kay in fairness. Tanan man kita apektado sa sitwasyon sa kapuraot subong, pero ti sila niya nga sektor bla nga daan nga ting pala nga buhian nila because kamahal iya sang gatong sa subong. Roll back man, pero hindi ya bastante stentahon sa gyapon ang diesel, gasolina. So, budlayan kagidya makabawi. Kaya that is why, mabatsagan mo sila because kita dre, especially sa siniya nga palatuntunan, aga pa, kadto na kita na sa mga drivers naton, gamangkot ito sa ila, ti kamusta ka mo? Ti maintindihan mo bla nga ahay, haluson man gani ni sila makapauli 200 sa isa ka adlaw, 300, ti imagine pilang bugas subong, maski magbakal ka itlog sa kamahal, sudan pa nila. So that's why we really understand sang ila nga hibubunot. Sang ila bla nga apektado gid sila sini. Kay kahapon, nagin-launch ni ang libre sakay program, no? Wednesday, dululungan ning launching ni Vice President Sara Duterte o kung ining ginatawag nga free ride program sa 4 ka mga syudad sa bugos nga pungsod Pilipinas, which is gamiton ang 5 buses nga gindonar sa iya sa private sector, ti syempre iseres, no? Sa kay Vice President Sara Duterte, sang nagpadalagan siya sang May 2022 nga elections. Ginhatag ni sa iya. Tikbalo naman kita sino naghatag abi, no? Ti syempre ning dako nga bus company ining OVP's libre sakay program. Ang pinakatinutuyo sini mag-supplement bala sa Department of Transportation's kaangay sang name program para sa EDSA Busway Carousel nga nagahatag sang free rides sa mga commuters until the end of the year sa mando ni President Ferdinand Marcos Jr. Do kaangay ni sa Manila bla sa EDSA Busway Carousel. Para yun libre gani sakay. Okay? So, ang duha ka mga buses paggagamiton, kundi 4 ka syudad, 2 buses will be used sa Metro Manila, isa sa Davao City, isa sa Cebu, kag isa sa Bacolod. Di sa Visayas. Sa Western Visayas, isa kita. Di, may isa sa Cebu, may isa sa Davao, duha sa Metro Manila, that is why 5 buses. Di ba palad man kita napilian sa Bacolod? Siyempre kay balo naman kita napilian sa Bacolod. Kiti, ang tag-iya sa dako nga bus company nga naghatag sa iya, taga Bacolod mo. So, ang pinakatinutuyo, wala question.
ang programa nagatuyo sa paghatag sang bulig sa mga Pilipino nga dependent sa public transportation magkadto. Di blang kinanglan mo makommute ka, magkadto ka sa trabaho, sa eskwelahan, or sa iban nga malugar, manindahan ka, ti makommute ka, masakay ka. Amo ning pagbulig. No? Diba, why question sina? No? Kaya hambal sang Vice Presidente, after niya nga mag-assume sa office, ang ining nga mga bases nga ginhatag sa iya, naka-standby lang man unless may mga transportation request nga ginhimo sa mga naglain-lain nga mga grupo. In short, wala man, standby sila. So, that's why nga napinsaran niya. Ang ining free ride program, magadugay ini siya for 6 years, no? Would also last for 6 years as the ang ining nga private sector nga ginhatag sa iya abi sa amuna gintugyan sa iya so 6 years nila ning gagamiton. So sa hambal ko na gani ang duha ka mga buses paggagamiton sa Metro Manila. Sa EDSA ni siya yung biyahe niya, ang rota niya 4 a.m. to 10 a.m. and then 4 p.m. to 10 p.m. Amo na siya. So libre sakay program. So are ang sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Ang ining nga mga buses will likewise stay sa Office of the Vice President sa sulod sang anom ka tuig. Ara siya. So ipagamit sa iya for 6 years. So ti amo man na nga magalawig na siya sa amo na ang mga tinuig. So, ara siya sa Office of the Vice President and lima ka mga bases. So, ang Office of the Vice President magabayad para sa cost sang fuel kag maintenance sang bases. While ang ini nga private firms nga naghatag sang vehicles sa pay para sa so meaning ang ining Ceres company sila ya ang mabayad sa salary sang driver. So, dagdugang abi, nagbulig sila abi. So, ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, kag DOTR, hindi ni sila mag-shoulder. So, hands off. So, meaning, it's between the Office of the Vice President kag sang bus company. In fairness man. No? So, amo na, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, meanwhile, ang DOTR naman niya, ang Department of Transportation, is looking into possible partnership sa private sector. Agud nga mag-fund niya sang 3 railway projects that were supposed to be backed by China, but ang loan agreements are currently being revisited pa. No? So, amo na yung mga plano. Pero in fairness, kay Mante, kahapon sa mga kauturan naton, nagkadtugid niya sa sesyon sa mga katapos ang sangguniang panunsod. Bombo Mike, si Bombo Carla. Nagkadto sa sangguniang panunsod sila sa Makulod, reklamo mga drivers, nga ano niya nga, apektado kami sini, while ka namin isang programa, kaya ang pinaka-dinutuyo, libre sakay sa mga kauturan tamo. Pero, malyakti kami like once a week ni siya sa kada sa kada lugar diriya sa aton. Like for instance, today, i-confirm ni naton kung ara na kay masugod ni siya alas 6 sa aga. Okay? Alas 6 sa aga sa subong iya nga adlaw, tubtob alas 8 sang gabi. So like today, di ba Webes kita subong? So, ang biyahe ni isang libre sakay nga bus sa Office of the Vice President, may ngalan niya gini, kung makita nyo sa picture naton, may ngalan niya gid na ang bus nga na, no, ni Office of the Vice President. Sara Duterte. Correct? Amo nang pangalan na. So, Sara Z. Duterte. So, Republic of the Philippines, Office of the Vice President. May pinta puti. No, manas na. So, Webes subong, ang biyahe niya sini, Handumanan, Kabog,
Mansilingan, Takuling. So from that point, going to Plaza. Plaza ang ilang kumbaga i-deliver, no? Dira sila magapundo ang mga papanaugo ng mga pasahero. So balik naman sila sa rota. Amo lang gid na siya Huwebes ni Subong. So in short, ti apektado ning mga drivers sa subong nga adlaw sang handumanan kabog Mansilingan, Takuling. Okay? So that is why kahapon ang grupo no sang Progreso Village Vista Alegre nga mga drivers kag mga tricycle drivers kag mga jeepney drivers nagkadto gid sa sesyon. Agud magreklamo, Monday ni sila maapektuhan mo. Ang sa Lunes, insakto na kay ang biyahe sang sininga libre sa kay bus ni Vice President Sara Duterte. Progreso Village, Vista Alegre, Estefania, Villamonte. Amo nang biyahe. So ambal nila, ti apektado kami, isa lang na tuod kadlaw sa isa ka semana. Pero ti ano na lang na iyang matabo sa amon kung wala kami pasahero sa isa kaadlaw. Kay importante gidya nga may pasahero kami para may dalon man kami pauli. Ti amo tong ilang nga reklamo. So that is why kahapon malawig gidya nga diskusyon. In fact sa pagdihon lang sang resolusyon kay in fairness man sa committee chair sang Committee on Transportation ni Councilor Al Victor Espino nagahambal gid siya kapon. Nati anong mabulig daniman? Kiti nagakwan sila mo, marises sila, amo na istorya sila. Nati ano hindi pwede yang why kita may mahimo? Kay iya, since kung iya man isang Office of the Vice President nga, why kita himuon para sa mga constituents ta, para sa mga nagkadto dire, nga nagapangayo sa aton sang bulig. So in short, nagpasar sila resolusyon nga i-include man ang mga drivers but, para sa libre sakay ni kay apektado sila. Anyway, chikeron tablanay si Bombo Carla May Defensor, balikan naton sa pihak nga linya. Bombo Carla, kung anong reaksyon, may mga reaksyon na dira mga utod naton nga mga drivers nga maapektuhan sang libre sakay. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bomboan. Live kita diri subong sa area sa Libertad Public Market, Bomboan. Kung sa diin diri gina usually nagalabay ang Takuling, Mansilingan kag sa handumanan kag kabug Bomboan, no? So hindi kita maka tiempo gid Bomboan kay subong nga mga tinion wala ini sila nagatiner sa ila mismo nga ang handumanan may ara na parkingan, Bombo Carla. Anyway, maapektuhan na sila wala pa driver Bomboan, no? Ginpadulungan naton kay gaina okay kita ni kay diragi na sila yan naga-parking galing kay wala pa ang driver Bomboan, kumbaga gin-park lang anay ang sini nga jeep Bomboan. So diri kita naglibot kita Bomboan, no? Diri sa area sa Libertad Public Market. Pero may isa kita nga napamakotan kay gainaw galing kay naghingagaw man siya kuha sa pasahero Bomboan. Susunod sa iya ti dako man nga huol para sa ila okay kita ni ini Bomboan ining libre sakay kung nagapatigayon na sa face-to-face classes Bomboan kung mayara na sa klase. Pero kung subong Bomboan do medyo maalang-alang gid o kung maapektuhan gid ini sila bangod man sa pagtaas ang presyo sa gatong Bomboan, no? Kagati ang ila sini nga makuha lang sa isa ka adlaw Bomboan ti saktuhan lang nga inubayad sa ila sini nga renta kag saktuhan man nga saktuhan man nga inog pauli Manila Bomboan sa ila sini nga tagsa-tagsa ka mga puluyan Bomboan, no? Okay. So syempre ano na ni gani, apektado gid ni sila Bombo Carla, de bla kay in fairness bala pareho today. Ang apektado gid subong ya Bombo Carla ang handumanan, ang Mansilingan, ang amo nang ipanglawag naton. Yes. So kung magbiyahe ning libre sakay nga bus, kung magbiyahe na ang libre sakay nga bus the whole day, syempre buhinan sila pasahero. Yes, amo gid gani Bomboan, no? For sure mabahubuhinan gid ni sila sa nga pasahero Bomboan. Try naton nga magalibot bala Bomboan, no? Sa mga iban pagidiri ka mga
terminals para at least nga makuhaan gid sila naton sa nga pahayag kay ti may kagaina bomboan may ara na kun tani galing kay ti nagalibot ini sila, naga-pick up ini sila sang ila sini nga mga tagsa-tagsa ka mga pasahero. So try naton sulod gid mismo sa Libertad bomboan no kay tungod nga wala kita kagaina nakasulod bali naglibot kita no kay gintry naton ang area sa nga Mansilingan bomboan kay kinuna naton ang sa may Libertad galing kaya ginuna naton ang iyak haldumanan kay na galing kiti wala bala driver bomboan no. Kabombo Carla, kabalo ka pareho na sa mga utod naton yung mga drivers, no? Ang isa kaadlaw, maintindihan mo sila while ang ini nga programa, syempre makabulig sa mga utod naton nga. Amo na blamo man ginang tinutuyo sang Office of the Vice President Bombo Carla, dependent ni sila sa ang mga dependent lang nga mag-commute sa mga kauturan naton. Ang dependent nga mag-commute, syempre buligan kay gedya mako mo malibre imo sakay. Pero syempre, maintindihan mo ng mga utod naton nga mga drivers nga maapektuhan sini iya nga programa. Siguro why ni na foresee, no? Although kung tanawon mo abi once a week lang niya Bombo Carla, pero ang isa ka adlaw dako na iya nga bagay para sa mga drivers naton kung mabuhinan sila sang income Bombo Carla. Yes, Bombo ano. So yes, sa mabuhinan gid ni sa ila sang ila sini nga mga income Bombo ano kung ano na nang schedule na mismo sa nga libre sakay bomboan for example among nga adlaw ang Huwebes bomboan sa ano ni no Huwebes nga adlaw ti Kabog Handumanan Mansilingan kag Takuling bomboan. So teka lang hindi kita makano din wala ta sulak yan. So, bomboan, ti try ito sa piyak. Sa piyak na lang gid kita magapadulong bomboan para ma-checkar naton. Kay kagaina wala gid tuya tawo bomboan no. Amo na nga nagalibot kita para makakuha kita. Pero ang nakuhaan naton kagaina sang reaksyon amo to ang Mansilingan. So gintry man naton dito sa may parkingan gid nila sa downtown pero wala to sila naga-park. Kay diri ini sila nanay nagalibot sa may kabalo ka ang Libertad Bombo Carla damo na daya pasahero kay ti damo na nagakuan mo nagapanindahan so meaning ang mga Mansilingan na didira na ang focus na nila sa subong iya Bombo Carla kay Libertad nga danya why gid punaw mo Bombo Carla amo gani bombo ano mo na diri nga diri gid ini sila nagalibot sa may area sa nga Libertad bangod nga wala diri nagauntat ang tawo bombo ano gagwa sulod lang diriya ang mga manugbakal diri sa may Libertad Public Market bomboan. So diri sa may area sang Handumanan nga parkingan may terminal gid na diri sa diriya. Duha ila na terminal Bombo Carla may Handumanan nga dira sa sulod blang ila terminal sa sulod gid sang Libertad may ara man nga didto ya dampi sa sagwa kay ang sa sulod dira sang Libertad malabay na sila ya diri na sila ya maagi sa Kabog na dira naman na sila maagi pero ato naman yang sa sagwa madiretso na sila malabay na sila ya pasulod sa Mansilingan no kay duha pwede mo maagyan mo magkanto ka sa Handumanan that's why nga duha man ang ila terminal in fairness na sa ila Bombo Carla 24/7 ng ila nga biyahe unlike gani ni sa Mansilingan nga nagauntat gid ni sila ya kun wee hours pero ining mga Handumanan tag 24 oras in fairness na sa mga drivers no ka mga syempre pulaw bugtaw man sila Bombo Carla so that is why nga maintindihan mo gid nga kun nga ang mareklamo man sila sa sining libre sakay kay hambal ko na gani earlier Bombo Carla ang isa nila kaadlaw kung jutay ila pasahero dako na nga bagay no nga maapektuhan gid sila Bombo Carla. Yes Bombo ano dako gid na tuod nga bagay kag butang ta pang ano na tani nila no pang pauli na nila ang makita nila sa isa ka adlaw bomboan ang ila sini nga makuha no o kun ang magasakay kun tani bala sa ila nga magasakay sa libre sakay bomboan so kay lang gid may isa diri ka ano so diri na ding ikaduwa nila nga terminal bomboan wala labot diri didto no
Ngayari diri sila gali sa Maya diri. Oo, Morning. 24 hours na da sila Bombo Carla. In fairness na sila. Why na sila ano ni nga ni tawag? Why the why na da sila yung nagapalakuway? Bambuan kay inang nakagtuan naton na wala ta driver bambuan. So, try naton diri si sir. So sir, good morning sa Bombo. Si Bombo Carla ni sir. Oo, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Sir, sino kay pangalan naton? Si Jaime Matorio. Jaime. Jaime. Oo. So sir, ano diri imo sini nga reaction regarding sa libre sakay, sir? Oo. Wala ka pa idea? Oo. So kay ti Bomboan mayara diri sa aton na kagina mayara makita napamakutan may pa ini siya idea sa libre sakay diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. So sir, amo ni ang libre sakay, bali ano ini siya no, do per day mayara sa mga rota nga pwede nila kuhaan kung magakuha ini sila sa mga pasahero. So ano diri imo sini nga reaction man, sir? Libre sakay, di pa ano na mama ang amon krodo. Kung libre sakay, ti wala kami income ni. Mapektuhan gid. Oo, dikuan di mami. So, ano pa ginang imo sini? Yes, Bomboan. Like sa subong adlaw Bombo Carla, mayara ang libre sakay biyahe dumanan, no? So amo na. So Yes, sakag. Oo, sige be. Ngayon Yes, sa subong nga adlaw subong sir, mayara sang libre sakay. So ang biyahe nga libre sakay subong handumanan kabog takuling kag Mansilingan. So subong adlaw do 6 kabugid AM. ang maapektuhan. Kung namulam lamang, hindi mo na kung nayara mga may libre sakay. Galing kiti dakogin nga effect. Dapo pinagtuan lang. Oo. Da kilala ka mo, sir. Oo, ma'am, parang kilala kami. Kay Bandit ang amon nga adlaw. Oo. Okay, so kung 500, kilala mo sir sa isa kadlaw. Sa kadlaw, isa daan sa babaw, 3 kataya. Oo. Sa dire 3 kataya, siguro babaw 2. Pila mo lang 5 kataya. Hindi ko 2 naman na 1,200. Ang income sa 5 kataya, sobra lang sabi tag 350 may guan. Kilala. 1 7. Mga 1.7 lang, madira sa isa kadlaw. Ipakita sila Bombo Mike. Tapos, go ahead lang Bombo Carla. Yeah, so amo na ang inyo sini nga makita 1.7 sa isa 1.7 lang sa kadlaw. Pero kruduhan pa 1,200 ang mabilin. 550 na lang. Tingnan ang arkila 500. 50 na lang. Naging memo. Ahay. Grabe. So 24 hours ka mo diri, sir? Hindi, ma'am. Eh, kasi magwa lang ko be alas 4. Oo. Magrahe ko tag alas 5:30 alas 6. Mo lang gina. Pero ang inyo di pilahay, butaay gid no? Mo butay, ma'am. Pilang PT, sir? 20. 20 hasta na sa Ano man, ano. Wala makamoy nagpasaka PT. Way man. Sang pandemic pilang gid saka sa PT. Sa pandemic yan nagsaka 5 pesos kay 15 ang amon ng dumanan mo pag libertad. Kaya mo lang gina 5 lang ka pesos Sa saka. subong wala nyo na lang ihalin sa 20. Kaya kung pasaka kami ma'am ti may kakomod gini nga 20 kung anay 20 Japon. Oo. Di way na kami mo iti. Di way mga may pasaka kasi ang crudo 75 kulaan mo. Oo. Yan mo na lason sila ti ma'am ti crudo taas yung income namon para lang sa crudo makadto. Kami pas lang kami kiti kung sa papon pasahero naglain lagi. Amo na ginaraton sila. Kung balik yung crudo di magbalik sa spinta 40 ya. Nariya man kami plate. Okay, so mula na ang maapektuhan gid ang inyo sige nga crudo gid sir. Kasi mahal daan subong ang crudo, so apektado ka mo sa libre sakay nga ni sir. Talo kami. So may panawagan lang ikaw, sir? Panawagan mo? Ay, hindi na. Okay. So, okay na na siya. Sino ganiliwat, sir? Si Jaime Matorio. Jaime Matorio. Amatorio. Sige. Amatorio. Okay. Bombo Carla. Bombo Ari. Sige, diskusyonan talang dugang Bombo Carla kaya rin natin mga sister station. Salamat, Gid. Bombo Ana, gikan diri, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat, Gid, sa kay Bombo Carla May Defensor. Yari natin mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Bombo Mike.
Okay, hindi ba tiyon? Hindi sila why sila gasulod? Okay, sige. So i-welcome yari ng aton actually nga mga sister stations, no. Gina-work out nato ng aton nga connection sa Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga pagpatigayon sang region-wide tie-up sa subong iya nga aga, no. Amo na iba naton nga mga utod way pa man na informar, no, mga drivers na nungod sa sining libre sakay, no. Syempre amo ginang ilang number 1 nga reaction Loda. sa liwat. Bombo Radio Western Visayas, welcome, good morning. Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa maayong aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita namon Drea sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ining libre sakay program bala, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ni Vice President Sara Duterte. Isa kami sa Bacolod ang makabenepisyo. Sinikay kahapon, gin-launch ni siya nationwide. Di nakabenepisyo kami kaya naghatag sa iya sang bus ang ining dako man bla nga Ceres Bus Company diri sa aton, di laman sa Pilipinas, no, sa Asia. So ginatagan siya 5 ka mga buses. Di naglibo ang ulo niya ni Vice President kun anhon niya ni kay naka-standby. Tigin ang hinimo niya libre sakay program. Isa diri sa Bacolod, sa Cebu, sa Davao, kag duha sa Metro Manila. So, ang natabo sa amon diri, while kanami man sini nga programa, pero nagreklamo, syempre, ang mga utod namon nga mga drivers, kapo nagkadto gid sila, nagdalikyat gid sila kadto sa konseho, while nag-appearance gid sila sa sesyon, sa mga katapos ang sangguniang panlunsod, kaya ang hambal ni sa mga drivers, while kanami isang programa, kaya ang pinakatinutuyo, malibre sakay mong mga pumuluyo, o galing ang nila, ti kami naman yang nawadaan sang palangabuyan ni karon. Ano na lang yang amon nga pasahero? Ang ini nga libre sakay program, rota-rota ni siya. Like today, ang rota nila, Handumanan, Mansilingan, Kabug, no? Amo na nga area, malibre sakay sila dira. By Tuesday, lain naman nga mga barangays, hasta sa sulod ni sang isa ka semana, no, nga ginahambal to, madugay ni siya for 3 months. So, ang konseho, sa piyak nga bahin, ang konseho kahapon, naghimo na lang gidya sang resolusyon nga address sa Office of the Vice President nga sa sining sentimento man sa mga transport sector diri sa amon syudad sa Bacolod. Kung mahimo, i-include man sila kung ano da yang pwede nga mahimo sa ila na nungod sining libre sakay program ni sang Office of the Vice President. Samtang sa dugang panamon diri nga balita diri sa amon sa may probinsya sang Negros Occidental, ang province of Negros Occidental mayara naman diri sang napasa naman sa mga hospital operation departments sang Negros Occidental ang mga plano sang provincial government in kaso nga magsulod ining monkeypox virus diri sa amon sa probinsya. No, sa amon ning ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Kag ang nagkawat tubala sang cellphone device Mayor Miguel Zayco sang syudad sang Kabankalan. Duha niya to ka mga cellphones ginkawat sa kay ti mayara to sang ni pagtawag sang ginpatigayon dito Charter Day celebration. May 3 ka mga kawata nagkawat sa iya nga cellphone. Di dakpan dayon ti subong pangatubang dayon kaso no, alerto dayon ang pagdakop sa sini nga mga sa mga nagpangawat sang cellphone kay man ti mano ka imo Vice Mayor ang imo iya nga kinawatan, no, dasig ba dayon failan dayon kaso. Kag amo ni so far ang amon yung mga balita diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Maraming salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning man, Bombo Lindsay, kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas, mundiri mga balita syudad sa Rojas, sa bugos ng probinsya sang Capiz. Napakigangutan namon diri ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa may bahin sang Taiwan, kag dito sa may US. Sa Taiwan, sunod diri kay Dr. Reynan Dumalaon, why tayo nagapanik ang mga Taiwanese, so kung mga residente dito sa sining unang adlaw subong sang pagpatigayon sa military operations, military drills
sang China sa kahawaan kag sa kadagatan nga sakop sang Taiwan. Sunod diri kay Dr. Dumalaon nga daw sa kaangay para sa iya ha, kag para man sa iya nga pagpangusisa sa pagpulo pamangkot man didto nga wala sila nagakahangawa no sa sining kag daw hindi pa man matabo ang giyera no, nagapati sila nga kalayo pa kay man kadamo sang mga hindi so hindi pasugot hindi sugot sa sining giyera no nga nga kun matabo gid man didto. Kung may ara man sa subong ginahimo sang ila didto nga government sa Taiwan nag-send sila sa mga alerts, mga text messages, no? Kag nakakabaton sila didto kung ano ang himuon nakasaad sa alerts, kung ano ang himuon in case nga may ara sang giyera. Pero amoy na no para sa iya para kay Dr. Dumalaon ka lubog pa kumbaga sa tubig no ang matabo nga giyera sa tunga sang China kag sa Taiwan. Para naman sa kay Bombo International Correspondent Mr. Greg Aguilar direkta sa may California, USA nga suno diri do ka untimely no hindi maayo nga pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi sa may Taiwan bangod gani nga do gindabukan pagid nila no ang China kag amo to nga nangin rason sa pag-ingit pagid sa pagkaakig pagid sa Chinese government sa Taiwan. Suno pa diri sa kay Mr. Aguilar nga ginlaygayan na sang US military kag ni President Joe Biden si Pelosi nga hindi na maghapit sa Taiwan agod hindi pagid nga init ang dugo kumbaga no sang China apang nagdayon pagid ini kag pagid dito nagstay sang overnight. Matandaan nga tinapadulog man si Pelosi sa Malaysia, Singapore, South Korea kag Japan bilang kabahin niya sang iya nga ng East Asia tour no apang umuto gani nag-stop over sa iya sa Taipei, Taiwan. Sa dugang namon diri nga mga balita ang Panay Railways system nga na-mentionar man ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iya sa tunay nga State of the Nation address kon SONA kag bangod gani sini nga pag-mentionar positibo ini no sa Panay Railways Incorporated no ining pagpanumbalik sang railway system diri sa aton sa Panay kag nangin malipayon man ang Panay Railways Incorporated bangod may subong may tatlo na sila ka bidders nagikan sa England no sa United Kingdom amo ini ang the Global Wealth Centuries ang China Railway International kag ang local bidder nga Philtrack. So amo ni sila ang mga bidders nga kung sa diin nagpabutyag man sang ilang nga pagsuporta sa sining Panay Railway System. Kung matabo no ang mga istasyon sini kung igatukod gid man ini ang mga istasyon sini amo sa Dumaraw, Dumalag, Cuartero, Dao, Panitan, Loktugan, Lawaan kag diri sa Pueblo de Panay sa Lawaan. Subong no napadayon pang ilang pagbaton sang proposal kag kun sa tion nga may ara na sang probable proponent kag batonon man ini sang NEDA mahimo na no nga i-challenge pagid ang iban pagid nga mga proponents kag ginagapati diri ang Panay Railways Incorporated nga mangin madasi kag moderno no ang kagamitan nga pagagamiton sa sining tren. Kag may ari diri kagabi Bombo Radio Western Visayas nga dalagita nga may aligasyon nga sa iya pagsakay sa ka tricycle driver, legal nga tricycle driver sunod diri sa dalagita may ara sang city number nga ginaaligar niya nga ginbasto siya. Kag ginadala pa ya sa kundiin-diin nga alagyan antes nakadulong maayuman nga gindulong siya sa iya nga barangay. Sa karon luyag nilang hibaluon kung sinong driver sadto kag
sabton, no? Kagatagan sang leksyon. Amo na ini so far, mga dalagkon nga mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz, balik sa imo Bombolinsi. Madamo nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on ka good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Nakipagangutan man namon kagapon ang amon nga Bombo International Correspondent dito man sa may bahin sang Taiwan. Kung sa diin, iyang ginpahayag na subong way manahadlok ang mga ini nga mga residente dito sa Taiwan kag bilang sabat no sa ini nga pagpamalag sang China, nagpalupad man sila sang ila nga mga aircraft pabalik-balik sa ilang kahawaan bilang pagpaandaman kag sabat man sa China nga waay gid sila nahadlok apisar nga damo sang mga ginapatong subong nga pagban kag sanksyon ang ini nga China kasunod man sang pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ginkuhaan man bala namon sang reaksyon ang mga senior citizen diri sa amon sa probinsya sang Aklan kasunod man sang pagiging formal na or naging layi na gid, official na gid nga layi ang ining pagpasaka sang social pension sa mga indigent senior citizen gikan sa 500 pesos tubtob or subong 1,000 pesos na. Siling to sa mga senior citizen diri sa amon, isa ini ka manami nga balita kag ginakalipay gid nila ini apang nagahingyo sila kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. kag sa mga opisyalis ng aton gobyerno kag sa mga natungdan nga tani maimplementar ini sang mas temprano. Siling to nila tani ang ini nga layi sundo na kag i-implementar na kay madako pa ini nga maibulig particular sa ila pambakal sang ila sini nga mga maintenance kag iban pa nga mga bulong. Samtang dugang man nga balita diri sa amon kagapon, napakipag-angutan man namon ang iban sa mga sangguniang bayan member diri sa banwasang Kalibo kasunod man sang pag-inspeksyon kag pagbisita ni Kalibo Mayor Juris Bautista Sucro sa amon Kalibo Public Market nga madugay na gani ini damo na administrasyon nga ginaistoryahan nga tani makapatindog o kung makapatukod sang bag-o na nga public market diri sa amon sa banwasang Kalibo. Ang inabala nga may parking area kag nakaseparate ang mga isda abi to abi, mga wet products kaysa sa dried products kay sa amon public market naga hilinalo lang. Kag ang mga concern nga ginpaabot man sa mga legit vendors kay may mga lehitimong vendors sa Kalibo Public Market nga nagareklamo kay man sila ya nagabayad sila ya ticket apang may araya nga mga nagabaligya nga nagapwesto lang sa mga binit-binit kagway sang may ginabayaran nga ticket kagapon ging pang-ayos na ini ang mga problema kag ginbisita ini sila agud nga mapamatian ang ilang mga complaint kay gusto sang administrasyon nga antes nga matukod ang ini nga bagong public market maging maayos anay ang mga nagkalain-lain nga mga problema. Samtang dugang man nga balita sa amon subong daw nag-inuso na naman ang panakawan diri sa amon sa banwasang Kalibo kag bugos nga probinsya sang Aklan kag ang mga imbolbado puro gid paman o kun kadaman gid mga minor de edad sa isa ka bar, particular ang Beach Boys Bar nga sikat gid diri sa amon sa banwasang Kalibo. Masami na lang nga may mga kinatabo nga kinagamo kag dito nakuhaan man sang kopya sang CCTV nga may isa dito ka lalaki nga kinuhaan sang cellphone ang isa ka lalaki man nga nagatulog sa mismo nga bar. Ay kag ari pagid isa man ka senior citizen
kag inalanggit or kainalanggit sa aga-aga gintakawan man dito sa may bahin man sang Barangay Andagaw, Kalibo. Ini nga complainant ginkilala man kay Agustin Ingalia, 67 anyos, nga residente sang namitlang ko nasambitan nga lugar. Iusog gid subong sa amo ng panakawan kag damo gid ang mga ginatakaw, mga cellphone, ang iban ginasulod gid ang panimalaya kag may mga nabuol gid nga kwarta. Amo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gyud nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ginahulat-hulat naman ang kumpirmasyon halin niya sa presidente ng West Visayas State University kay Dr. Joselito Villaruz matapos nagwa ang ining screenshot halin niya sa isa man ka estudyante sa portal abi nila sa Integrated University Information System ukon IUIS nga naga-indicate ang pangalan sang First Lady nga si Luis Araneta Marcos ukon si Liza Marcos bilang professor sa Criminal Law 1 subject sang West Visayas State University. So inisubo si First Lady Marcos kung saan tinakatudlo naman ini actually sang law sa bahin sa 4 Eastern University, sa Mariano Marcos State University, mangin sa Northwestern University. So ginahulata ang kumpirmasyon kung wala mangin professor sa West Visayas State University ang nasambit niya nga First Lady. Sa iban panamon dari nga mga balita, may ara na sa duha ka mga Korean companies nga gin-accredit agod nga magpasa sa nga detailed engineering design para ya sa Panay Guimaras Negros Bridge. Ang Inter-Island Bridges Project ang nagalakip sa pagtukod sa duha ka sea crossing kag 4-lane bridges nga nagalabas ang 32.47 kilometers nga amoya ang magakonekta sa Panay, sa Guimaras kag sa Negros dari sa may Western Visayas. Tigin pahayag dari sa anay senador nga si Franklin Drilon nga ginalauman nga ipasa na sa duha ka mga kompanya sa madason nga bulan ang ilatag sa man ka mga detailed engineering design. O galing kay ti iban dariya sa amon dari wala na yan naga-expect kay bisan lansang gani ukon kable wala man kita Japon sa may nakita dira Bomboan. Dugay-dugay na gid no. Te base palang gina-imagine ko lang wala Bombo Lindsay kun may Panay Negros Guimaras Negros Bridge. Do puwerte gid guro no. Isa gid ni guro sa mga achievement gid nga matabo. Actually dugay-dugay na gid. So hindi mo mabasol mga kauturan ta wala man nagyapon hasta lang nagyapon sa plano pero ti base pa man sa masunod nga mga binulan matabo na amat-amat lang Bombo Lindsay. Amo gid kabudlay nga daan mag-expect kay masakitan ka lang gid ya. Diba lada sila ko dayon no nanilaw ko hindi pero tani dayon non lang gid kay ti dako niya nga mabulig sa ekonomiya sang Western Visayas Bomborita. Oo, amo gid insakto Bombo Lindsay dako damo nga trabaho ini no ang produce kun madayon gid manining Panay Negros Bridge kag syempre mangin nami na kag mangin madali na ang transportasyon diri sa aton sa Western Visayas kag kabay pa no nga madayon na gid dinhi pisar nga ti diri sa Western Visayas perde diri ang administrasyon Bombo Lindsay. Amo gid pero tila uman taas sa 2025 kuno masugura na niya ang ining konstruksyon. Sige na lang mahulat na lang kita sa 3 pagid ka tuig Bombo April. Tama ka gid dira Bombo Lensi kay man hindi ini daw nagapatindog ka lang daw damang wala Bombo Lensi o kun spider nga nagahimo sa iya nga balay nga amo lang nakadasig no damo ini nga mga proseso pa kag tani no makita na lang naton nga kita diri sa Panay Island sa Western Visayas nga may kumbaga may huras kita nga nakikita o kun sige ini na daw may kahayag na ini nga proyekto Bombo Lensi. Ti bisan pa yang wala ni nalakip sa priority projects sang Marcos administration ti base nasulod niya sa magapadayon nga proyekto sang Duterte administration. Sige lang alang ni gidang akon nga cellphone na pagbalik sa inyo. Madamo gid salamat. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo